Lapid daw nahimo nga sarswila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na ang pila naton ka mga balita, dugsing naton pulupadamyaw sa kahanginan tagsa kakagahon, ibalik naton ina pagkatapos sini. Ang balitang ito ay hatid sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado so, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela
Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay... Abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung bisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no na sa Bilog Gadakbanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta kita? Oy, 34 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. 41 dias na lang saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta na ang aton mga kauturan? Pangamuyo kita nga ang masunod nga tuig amo na ini ang aton ginahulat sa pag-uswag sang aton palangabuyan. Pero ang pag-uswag kinanglan dala ang kapisan. Hindi man pwede mag-uswag ka kung gabarikutot ka lang sa balay mo, kagahulat ka lang grasya. Ang grasya ya matupa na kinanglan pangabudlayan mo. Kay siling san Dios buligi ang kaugalingon mo, kay buligan ta ikaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na diri kita. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Obdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sang dalanon sa syudad masyado gid ka tawhay Action Fred, especially ang dalan sang Lacson. Makit-an tagid lamang Action Fred nagabiyahe mga tricycles na gid lamang ang nagabiyahe sining kaagahon. Sila ang matawag ta nga mga hari sang dalanon sining aga Action Fred, no? Ang kalabanan man sa ila even ang e-bike diri sa may area sang Rosario bala Action Fred, sila gyapon ang gahulat sang mga pasahero sining kaagahon, no? Matugnaw ang huyop
o kung matugnaw ang huyop sa kahangin. Kamusta ang kalangitan? Ang kalangitan wala siyang bituon nga pakita, pero si Haring Bulan nagka-crescent moon kung nag-facing ka action Fred towards west nga direction bala. Ari may nakita halin ni siya sa may area action na Fred no nga isa ka jeep nga naglabay halin sa may sanag nga shopping wala nga salakyan. Pero, subong adlaw gali action Fred kung katapusan na sa 15 days, no, na gintalan sa LTFRB, I think, o kung ang iyasang city man, 2 weeks lang ang gintalana sa mga traditional nga mga salakyan. Kasi may iban pa man nga nagabiyahe, no? Especially going sa shopping area. I check naman diri man sa may area sa Libertad kumbala. May mga salakyan di pasahe man action Fred nga mga nag-standby karon nga aga while ang iban naton nga mga kauturan nagalaom pagid, no? Nga madugangan extension abi ang ining mga traditional nga mga salakyan diri sa may area sang Handumanan ga parking man sila sa may paradahan mismo action Fred magluwas diri sa ari naman sa may dalan Lusain Hernaez may parking man no? Nga mga traditional pa nga Kamusta nga kutay ka basura? Ang hakutay sang basura action Fred nalabayan naman ni action na nani sa may area sang Rizal Balaction na Fred may arato ng mga nagatampak pa nga mga basura. Pero sa may area sa may Burgos Dampi na pick up na no ang ila kini nga mga salakyan basi. Daga plano pas lang ma-extension ng ila sini pagpangalagad Ay, gali ka. Pero kung hindi mamunuhan action Fred, may manggali gagiro, no? Pero kung mamunuhan gani, amo pa lang to. Amo pa lang pag-iho nila. Ang importante daya, nga ang obligasyon. Amo nang importante. Halin pa sa una, bisan na maayo pa tong alagyan na daw uyaya giman ang paghakot ni sang IPM gani. Pero daw ga plano pag syudad, nga may extension pa ko, no? Lantaon tayo ko na maayong serbisyo. Kung di maayong serbisyo, kundi dapat islan. Pero kung ang pumuluyo na sir sa action na Fred, ang nagreklamo dapat pamatian man, no? Sa pamuluan sa syudad sa Bacolod, especially ang pumuluyo taxpayer itself na dapat tagaan man sa solusyon. Pari sa tubang sa Libertad Public Market Action Fred, gin-focus ko. Basura. Perting tumpok sa basura, gyapon. Pasugiron mo, mayo na. Yes, so, pero kambalan pa, sila pa kambalan, mayo na ila serbisyo. Pero nanong oras na ni, makitaan mo man ang mga tao, subong sininga kagakon, action na Fred, dawo man diri. Pero, ambot, kung makabatsag man sila sa bahos ang basura. Na problema gini sa IPM kung ang tao o kung ang pumuluyo mismo magreklamo kag nagarequest niya sila na lang na kay especially sa mga subdivision section right nga tumalagsahon gid lamang nga gina pick up no ang ila sining nga mga basura may pagutok ang diri sa may Lopez High na Dampi may mga truck tricycles jeep kag ang iban pa nga mga pribado nga mga salakyan, especially kay galabay kita action Fred o kung pagkatpo kita sa may bagsakan na area para at least kahit paano nga may idea man temprano pa. Nga to sila nga mga kauturan, as ko sa presyo naman sa pila ka mga utanon na plastar diri sa area sang merkado sa Libertad. Ari pagido, gabayan naton mga basura na plastar naman na diri. Mangistorbo kag manghisayod kita makadali kay sir sir live kasubong sir sa Action Radio. Sir pila subong ang presyo sa mga utanon ta especially mga ang talong ta sir? Ay ara 130 Talong na sir, talong 130. Ang kon sir ang amargoso sir. Margoso parehas lang.
parehas na sila. Walang ko idea. Sir, mga binugkusta, sining aga ang mga especially ang mga balatong binugkos sa mga sinisar. I think palakbiton kay subong sila syempre prepararman siya sa mga palakbiton. Damo man siya mga utan available para sa aton sining mga kauturan. Ang ginakinanglan man no, sa aton sining mga kauturan, may mga balatong naman dire. May Bisaya nga balatong, may lagba man nga mga balatong which is good kayo. Sir, ang balatong mo gani sir tagpila sir? 50. Likmot, gagmay na. Gagmay no? Do Bisaya siya no? Gagmay. Gagmay yan siya, asyon na friend. Pero ang binagkos mo sir nga mga utan sir, mga tinangkong man yan, bati daw available man no? Pagdapila na siya sir? 40. Ay, okay. Ang ibang pa diriya sir, ang available mo ni Kalubay, tagpila na? 40 ang kanya sir, ang sayote. Sayote, 25. 25 yung saya sir. Repolyo. Repolyo mo? 80. Pag-80. Ang last na lang sir, ang ari na lang sir. Pangpakbit mo? 50 ang kilo. 50 ang kilo. Sige. Sir, thank you sir. Umani action na Fred. Medyo maros ako kay temprano pa damo naman sa mga connection Fred. Ng mga suki, ari kitiya mismo na may ginsangan sang Margarita, kag Lopez Haina, di Interiman Action Fred nagalabay mga utota from Banago, from area kung mga salakyan bala nga halin sa Banago, halin sa barangay kung sa shopping area, balik naman Action Fred sa ibang pa nilang destination. Umuni ang pila ka mga sitwasyon diri sa area sang Lopez Haina kung kung sa may merkado mismo sang Libertad Public Market. Ang report sang patrol, kag-observation sang patrol, of course. Ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:27 na. Madmad na oy. Lunes nga lunes, by klase, may opisina. Pagkatapos pangumpra sa Libertad, Burgos, kag Palapala. Kaya ang Central Market do alas 6 pag-abre, no? Makapauli temprano, makaluto para balod sa kabataan. Hindi na pagpabaklang kabataan da sa palibot kay makaduludla tong nabaklan bla tong may ulod nga tubaw ay surigid sa nagapamaaw. Pero hindi man tanan nga nagabaligya higko. May ara man niya nga nagabaligya nga tinlo man kon magluto. O ano pamahaw nyo na? Mao kahapon naglingin-lingin man ang ulo ko ba? Sumugba ko buyon baboy bla. Sinausaw ko sa sinabakan nga may suha. Impusaan ko katumbal ni ko titot mga limak bilog. Bao daw duwa kakiyad na urot ko daw medyo palang dulo man panila ko ba. Bao parte gali ko na ganamit ang kaon mo. Galingin man ulo mo. Parte no. Ini baboy kisa makagalana man mo kung sugbahon mo siya kag manimahaw ang hamot ya. Ba, siling mo jutay lang Dua kiyad urot man, lingin man ulo mo ba? Pro sa kananim, itsa pagkanamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Kahinida Ordonez, unagit siya. Sundan ni Alex Montisa. Si Anthony Loe Habagat, good morning man. Dira kay Roberto Hiraposco Caraballo Boning. Monitor kami sa Hutuda, Handumanan, Bacolod. Taga Handumanan da good morning. Kay Ruming Estrabon Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning lang. May lang pagmonitora. O morning lang da sa imo. Ari lang ko dia.
nagatiid sa imo samtang bawo nagatimo sang bingka nga ginpadalundunan sang mainit nga kape ba gapalaway-laway ka. Si Julpak Caritatibo, muning kuno kay Bindol, family Rolando Kulot Caritatibo sang Robles, La Castillana, kag Dudoy Sangko, sang Kabungbungan, Barangay Sagang, kay Niliana Sabran, good morning, ari kami dia, sa Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan, always good, naga-monitor, sige, sa Sabran family, good morning. Sige, areglado. Kay Miriam Joso, monitor lang ko dia. Sa Manila, ngapita, salamat gid. Kay Jenilyn Espanyol Ibol, good morning. Nagamonitor sa Pagadian City. Happy Monday lang. Kay Doy Artor, good morning kay Doy Artor. Kay Bing Bagatila, nagamonitor. Tamyaw kay Marita Sulinap, kag Boroy Rodriguez sang Carmila Talisay, thanks gid. Sige. Kay Jinky de Alagdon, bawari siya. Morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor kuno, Banisa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar, kag MG Sison, kag pamilya ya, dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, kay Armando Gabang, tamyaw ko nung Irning, kag Chay Bibing Hurilya. Oh, wala na kami kita na. Kay Domingo Barniso, morning man, kapita, good morning man, dira kay Pili Ason Sima, Renato Amar, Tanan, Barniso family, sa Barangay Kabagnaan, La Castillana, Bugtaw na, monitor na. Kay Billy Albay, pangapita, monitor kami di, pamati pirmi. Albay family. Kay Rina Anduhar, good morning. Kay Stila Pahilanga, Cesar, morning. Tamyaw lang Romero Pahilanga, Cesar Jr. Nagasaulog sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday, gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32. Balik ako pagkatapos ini. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaot. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permis sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton. Kamusta? Intertropical Convergence Zone ang padayon nagadala sang ulan sa malapad nga bahin sang pungsod suno sa pag-asa. Ang Intertropical Convergence Zone ang forecast naton nga magalumon nga panahon lapta-lapta nga pagtupa sang ulan sa Metro Manila, Aurora, Calabarzon, Bicol, Mimarupa, bahin sang Visayas kag Mindanao. Inapandaman na nga publiko sa posible pagbaha kag landslide. Suno sa pag-asa, duha pa ka bagyo ang mahimo magsulod sa pungsod Pilipinas antes magtakop ang bulan sang Nobyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Oy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahibalo kamo nagapadayon alas 9 sang aga tub-tub alas 3. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Taon na report sa Kapitolyo
DSWD Assistant Secretary Palyar Cuna bisita sa Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week sa Talisay karon nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Sa mga adlaw sang Lunes mayara sang aktibidad nga ginapatigayon sa bahin sang Nature sa Village, asuran sang Talisay Negros sa Occidental. Amoy isa ang Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week. Kasi din ang isa din sa dinapit nga bisita amo si Department of Social Welfare and Development of DSWD Assistant Secretary Elaine Palarcona. Now, ining aktibidad nga Juvenile Justice and ako na aktibidad ang ginapatigayon pagi sa Juvenile Justice and Welfare Council na isa sa mga attached nga agency sang DSWD. Nagsugod ni sa naligat sa Nobyembre 20 nagsunod magapadayon ang ining aktibidad. Sa bahin sa kick-off event niya sa napatigayon nga ceremonial turnover sa assistance package sa bahin na isang 75 million pesos nga support to balay pag-asa nga proyekto. Annual o kung tuigan nili nga Juvenile Justice Week nga ginasaulog sa idahom sang Presidential Proclamation number 489 series of 2012. Ang action gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hervaya, una sa balita, una sa aksyon sa makulot Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na basi Milili Uligo. Tamyaw ya mambani sa Star Kagdok Matbayo Jinky Delagnon kag Bosya Lito Baba. Si Nancy Garcia ara siya nagaupod man sa aton karon nga aga. Si Evelyn ni Pamusino, good morning. Si Eljan Cabudillo Paburada, morning. Monitor ko dia sa sitio Amiles, Barangay Santol, Binalbagan, morning sa pamilya Paburada. Kay Marvin Gregorio, subong man kay Lubic de la Luna. Ari kami naga-monitor kapita. Ngapi po kay Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Art Tandoy, tamyaw ko maninoy ko dira sa Banlag, Gapamati, Tagsa Kaaga. Good morning. Kay Jocelyn Balahadya. Babati naman dira sa Hilado ang utod ko nga si Opilinio Espanola Jr. Sige. Kay Antonio Flores, tamyaw ko tanan nga taxi driver, gabiyahe subong, kag sa nanay ko gapamati sa Propunay, Barangay Mansilingan, kay Maya. Taga Propunay, good morning. Mga taxi driver, good morning man. Kay Utay Benedicto ba, wari siya? Kay Sir Ayan Hurdan Bulao, organizer sa Balik Klaro sa Barangay San Jose, Sipalay. Upod sa amon mapisan nga Kapitan Marlon Bibing Canilio, kagawad Marli Canilio. Kay Nunoy Bacuado. Subuman ba si Banisa Mayo, good cold Sunday afternoon ba Domingo to sa ila. Monitor while online classes dire sa Mayo Clinic. God bless us all. With love from Minnesota, USA. Kay Banisa Star Mayo, good morning sa bilog mo nga pamilya. Kay Karen Miraflor, morning taga Barangay Tangoba. Kay Rimar Biranyo Lingoste nga peta, nagamonitor sa Barangay Hagimit La Carlota. Kay Juan Cordero, gapamati gid perme, dira kay Richie Mania, good morning. Kay Aida Alunan, tamyaw ya taga Barangay Granada. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Kay Biti Lao sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos Kagbab, Pransya. Stoto Raul Alibuga, galadlaga na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pariremias Arroyo. Dira kay Jusing Tupas sang Barangay Sumag, good morning.
Dira kay classmate ko Efren Pompirada. Kamusta ka, classmate? Subong man, dira kay Nits Alarcon, classmate. Good morning. Sa kay Marlon kag Lagrimas Reyes, Dilag Family sa Sumag, Belmonte Family sa Purok Riverside, Barangay Sumag. Si pare Kenneth Pabundugay na ba? Nga wala kami magkitanay. Kay Marvin C. Good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si pare Erning Hurilya gabugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si paring Istoy Querido, kamusta? Naga-walking-walking ka na? Walking-walking para pagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kayo si Mong Kalturilla, good morning man ba? Si Runa Rihida Traba, gamonitor kami upod ni Tatay Tide, kag Daddy Henis. Oho, ba ano nga ang tabog with Get Wilson, Ilanat, Trangkaso, Plastada. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning man sa Barangay Handumanan. Kay Renato Tanwanda, good morning. Tamya ko good morning kay Brad Mating Nipales kag Bibincio Juanilio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Abawa, kamusta na ang aton mga balita sa luwas? Ano man ninatabo yung ang barko kag bangka na binungguanay sa kadagatan sa Batangas, kalapad sa dagat, gabungguanay pa kamo? Ba, daw-dalan lang ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na pasudlon tang report sa puwersa sang aton sini kapulisan. Hepe sang Police Station 2 nagapanugyan sa mga motorista
maghalong. Likawan ang pag-inom, agod malikawan ang aksidente. Pulis Balita. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report kika sa Bacolod City Police Office. May abiso kapanugyan si Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, agud malikawan ang mga aksidente nga katabo diri sa syudad sa Bacolod. Pinakaluhi nga kaso sa traffic accident, nagluntad Action Friend sa Sabado sang kakahon sa diin napatay gid si JC Calves nga dunggano na counting staff sa matabo ang pagabunggo sa isa nga motorsiklo sa ginamaniyo nga motorsiklo ni Rexon de los Reyes nga kosinero sang Jutay City nga nagasakay sa Honda TMX 125. Suno sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, Action Fred, ginapausisa pa niya kung anugid ang prastada kaginhalinan sa natabong aksidente sa Bisa Quino Lacson Street, Barangay 4, Sinisyudad sa Bacolod. Yari naman ang panugyan ni Pindon sa mga motorista nga nagalagaw kung kagabihon kagagahon kag nagainom nga nagadala pa sa ila sini motorsiklo sa pagpauli sa ila sini nga destinasyon. Ako nga panawagan kung may mga night shift ka mo kag na magapuli ka mo kagahon or gabi, mag-extra careful gid kita. At the same time, magsuksok kita sang helmet, samtang nag-drive kita sang motorsiklo. Pag kung gaulan, maghinay lang sa dalan. Nakasubong man kung kamo naghalin sa ilimnan, much better nga ibilid yun na lang ang inyong motor sa safe na lugar or pidi diri sa station namon for safekeeping para magpuli kamo safe kamo. Kay kung nakainom kamo kag mag-drive kamo, most probably makakita gid kamo sa isa ka aksidente. So muna ako nga panugyan kag panawagan sa aton yung mga kauturan nga nagamotorsiklo, no? Mag-extra halong gid kay ang kabuhi isa lang. Kung hindi man sir human error, most likely kalabanan sa aksidente nakainom gid eh. Yes, most probably amo gid ang mga reasons behind nga meet sila sa accident. So muna gani, don't drink and drive. Kung mag-drive gid man kamo, ibilin niyo na lang danay sa safe na lugar like police stations. Dalikon niyo na lang pagkaaga, importante makapuli kamo nga safe kag sa inyong pamilya. Extra careful kita sa dalan kaya wala ta mahibaluan kung ano ang pagatubangon or pag-agyan nyo. Basta along the way may aksidente ka mo nga mamit, at least kung ginahinay ka mo, makapreparar ka mo nga maka-evade sa isa ka aksidente. Rush hour man, every day nag-rush hour na kita. Nagabot na ang mga bonuses sa mga empleyado sa gobyerno, sa mga private sectors man, nag-abot ng ilang mga bonuses. So, garush na sila tanan nga makabakal, makapreparar para sa ilang elektron na Disyembre. Pero hindi na doon pagkalimtan nga maghalong kita sa dalan. Kaya despite nga kadinali kita, pero ang aksidente ara lang na sa palibot kung wala kita nagapreparar kag wala kita nagahatag sa caution sa aton nga dalanon. Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanong nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07. Tagaay bonus kasgip kagiban pa halong ha. Kaya ang iban na ang inalantaw nila ang imo bulsa. Delikado. Mag-shopping dala lang sa gustuhan. Hindi pag-iuruta dala kay base kon iban ang maga-enjoy sa imo sini nga bonus karon nga tuig. Kay Imbong Jo Campo monitor kami di sa Maawa. Kay Rone Ortiz, ari lang kami di kuno ha. Sige. Kay Primo Kudan Haliko, aga pa siya gabugtaw. Primo, good morning. Membro niya sa missing ko, wala. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning. Tamyaw ko si Lolo Icol Danilo Hawod, nga bugtaw na kag mangapi. Monitor sa Purok Dulunan, o Hasinda Guba Central, Maaw. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Always good nagamonitor sa Panglao, Bohol. Kay Chopilo Espanola Jr., good morning. Tamyaw si Tiay Morita Chavez ng Rita Nunez. Si Mamang Buning sa Tagda, Hinigaran. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Angel Recopertoda, good morning. Dira sa Woodside 1, Alihes, Tamyaw Iloya kag Utod. Si Hede Recoperto kag si Risa Recoperto Strauss sa Sacramento, California. Sakto ng pag-pronounce ng apelido, ya. Kay Jose Erson Lapinigonyo morning from Stonehaven, Barangay Granada.
Kay Carminso Siason Biboso, good morning. Tamyaw ko Duday Mando. Ilsa Madira Store sa Barangay Abuanan. Taga Abuanan, good morning. Kay Salvador Tanalion, good morning. Kapitan Itib, tamyaw ko lang Sophia Angel Tanalion, live from Pontevedra with love. Sige. Kay Idi Laos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Balik ako pagkatapos ini. Ang mga grupo sang cell. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang nga mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagin pang losyunan, kagin pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya, kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison, tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 1, 5. Una nga bula, resulta 1 kag 5. Second draw, 31, 37. Ikadua nga bula, resulta 31 kag 37. Third draw, 5, 30. Ikatatlo nga bula, resulta 5 kag 30. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Baw ang jackpot sa pagkadako-dako 258,135,624. Ang jackpot 258,135,628. Kung ikaw ka jackpot ni daw wala kagatapaks duta mo. Porte nga pagkadako sang jackpot. Ariho pamati mayo kay basi kung mag-jackpot ka porte ini nga kapalaran. Ang kombinasyon sang 658 in any order 41, 52, 36, 53, 49, 15. Resulta sang 658, 41, 52, 36, 53, 49, kag 15. Kamusta, Igo? Saylo kita. 649 ang jackpot 48,225,620. Ang jackpot sang 649, 48,225,620. Ari ang kombinasyon in any order 8, 29, 6, 38, 43, 26. Resulta sang 649, 8, 29, 6, 38, 43, kag 26. Porte, no? Tingala ko nga porte kadamo-damo gaidas kay porte gali sa pagkadako sang jackpot sa 658. Ang taon ta na karon kon
may nagjackpot sa bilog nga pungsod. Galing kay Manti. Ang kapalaran mo ni, kung mag-jackpot ka ba, daw kalalaw kalapa. Damak mo, milyon man mo ang nagataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na, dira kay Vergara Jeronimo. Good morning kay Erlinda Perez kuno, kay Andres Perez kag Carmila Bakbanes, Christine Biguta, Sampurok, Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Si Barani ni Rico Aresio, muning kuno kay Bukay Aming Opsima Gingging Perez, Kunsing Baran, halin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Dodge Dalida, good morning man na. Muning da kay Perla Dalida, kag kay Sinica Mahilom. Kay Manjo Arnijo, tamyaw kuno si Diana Villanueva, San Jesus Heights, Estipania. Kay Mario Olvido Aquisa, muning sa Hacienda, Lugway. Kay Pretz Torres, from Barangay Kamingawan, Kabangkalan City. Kay Hani Abi Castro Armayna, good morning, taga Woodside. Yari bugtaw ta, kay may klase na. Kay Jobert Manzanares, muning sa asawa kong agwapa, si Catherine, dira sa Alihis ba? Gwapa gidya. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko kay Ihado Kagawad William Tibot Jokson sa Barangay Granada. Kay Jilly Iyas, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, subungman kay Nico Nix, Nico Nix, tamyaw ko pamilya Hilya sa Barangay Kanruma, Pontevedra. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Art Tandoy, good morning. Tamyaw ko si Undo, dira sa Igad, Suba. Bugtaw na kay Makarga ang grupo nyo ba? Si Dante Makilan, good morning. Kay Prince Biboy Pahardo Midis, good morning. From Kabangkalan. Taga Kabangkalan na, good morning. Kailan nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ano niyang natabo niyo? Ano man niyang 8 anyos nga bata? Ay sus, agad kastigo sang mag-live-in partner, do hinlablos nila ni. Ang rason, do ginurot na pagkaon ko no, ba pubring bata patay gid. Ti sinikop sila, ano man nga kasakit man nga mga balita man. Enjoy kita na igakaon ng bata. Ilaya, winaswasan na kakastigo, kundi patay ya. O ano man nga utok, suso, sakit-sakit man ba. Ang ato niya, nga pangabudlay kita, para pakanon ng kabataan. Ilaya gakaon ng kabataan, patyon ay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Ari may pamangkot lang ko sa inyo, may asma bala ka. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon Sa iban nga pungsod, okay lang. Basta nga mapuno sang negosyo. Imbestor magaulan dire sa pungsod Pilipinas para sa kon hindi gid problema. Man kon manglugayawon ka, nga wala ka dalon puli, wala mayong balita, te daw usi kwarta sang pungsod Pilipinas. Pero kung pagbalik mo, perte nga mga balita, maayo man. Katulad sa balita, abi dito, ang Saudi, nga nagpalayag nga bayran, ang mga wala mabayran nga mga OFW, bangod sang pag-bankrupt sa iban nga mga kompanya, maayong balita. Kay mga 10,000 ka mga Pinoy mo, ang wala mabayran, te ginpreparahan nga bayran. Amo nang maayong nga mga balita, ang pagpakigabya naton sa iban nga kapungsuran. Na maayo man ang hutikana ya ni Xi Jinping kag ni Presidente Bongbong Marcos sa pungsod China. Na mayong huding-huding nila. Daw maayong ila tulukay, humay kakamustanay. Kabahi pa nga daw magapadayon ang mayong pagtamdanay. Kabahi pa nga daw hindi kita pag daog-daugon sa kadagatan nga aton ginaangkon. Aton na daw ila pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extended
anti-stain technology at Champion antibacterial fabric conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa Bacolod City Hall. Chicken inasal ko no sa Bacolod natala na irehistro sa Philippine Registry of Cultural Property. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Bago Action Fred, ginaprubahan na sa third ug final reading sang sangguniang panglungsod ang ginduso nga ordinansa ni Bacolod Councilor M. Ang nga ideklarara ang chicken inasal sang Bacolod bilang cultural property. Bawod sa ni Action Fred, natala na nga irehistro sa Bacolod City Tourism Office ang chicken inasal sang Bacolod sa Philippine Registry of Cultural Property sa idaloman sang NCCA o National Commission for Culture and Arts bilang local important cultural property. Ang Ordinance Action Fred ang gitawag nga Chicken Inasal Cultural Property Rights Ordinance. Kung madumduman damlag lang, ginkilala sang tasteatlas.com, isa ka kilala nga online food critic website nga ang chicken inasal ang ikalima nga pinakanamit nga chicken dish sa bug-os nga kalibutan. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon na wala pang matapos ang COVID. Ikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Damit di man ang inasal iya sang syudad sang Bacolod. Kay ibilin sinaon mo ni nga, ga monitor kami ni Nanay
Banjilin Kaglani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Sige. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Watching live, Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan. Subuman, dira kay, ano ni siya? Pamili Guambota from Villamonte, MPRC. Kay Abraham Sirantes, tamya ko kay Junior Abisit, nga bugtaw na kay Mamat Danta. Baga pa. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Kay Bornok Sibilia, morning na kay Kibui Ares, kag kay Berne Ngapita. Kay Chow Israbon, good morning. Kay Johnny Mahipos, gapamati kami dia, sa Cebu City. Sa kay Labangon, Salvador. Kay Rulan Guarino, monitora. Sa Paglaom Village, kay Nining Guarino. Tamiyo mga chikiting, si Maisha, Mabirek Dimi, Myra, Mara, kag Sky. Kay Abraham Sirantes, good morning man. Morning kay Junior Abisit, nga bugtaw na kay Mama. Kay Dodge Aberia, good morning, nga pita, Barangay Sumag kami. Kay Dodge Aberia. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning, tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, members ang ERB, Energy Fans Club, sa tanan naga-monitor. Thank you, gid. Sige. Kay Marciano Bugaay, pukaw ako na po, si Marcia Bugaay. Si Juan Cordero, morning da. Oho, bawa ako yung magdaaw sa loto, hindi lang, ano to, daaw sa loto, ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:35. Balik ako pagkatapos ini. Tanggalin ang pamamaga at kirot ng ating katawan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kag katanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wil. Tatlo pilason sa binunanay nga nagluntad sa banwa sang Kanduni. Detalye sini upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fed, tatlong pilason sa kaso sa pagpangbuno nga nagluntad sa bahin sa Purok Mayang, sakop sa barangay Haba sa Banorman sang Kanduni, pasado las 8:30 ang taknas ang gabi sa Nobyembre 19. Sabado ining adlaw Action Fred. Ining mga biktima isa ka menor de edad nga 17 anyos kag si William Parotsilin, 21 anyos nga pareho naman residente mismo sang barangay Haba sa Muman nga Banwa. Sama nga sospetsado naman sa likod sa sining nga krimen amo si Sunny Floreta, 38 anyos, kag residente man sa among lugar. Sunod diri kay Police Major Ronald Santelian, ang hepe sang Kanduni Municipal Police Station. Ining 17 anyos nga menor de edad nga isa sa mga biktima, subong man ining si Parotsilin nga isa man sa mga biktima ang nag-inom kag upod ining suspect nga si Floreta sa pulian ni Darin Masuela. Matapos Action Fred ang mga inoras sa Manila nga pag-inom sa magkahulubog nga ilimnon, nagluntad ining nilalisay sa tunga sa menor de edad nga biktima kag ining suspect nga si Florita. Sa uli Action Fred ba nagbunot diri sang bulang bala ginagamit na sa manok kag gulpi na lang ginbuno sining suspect nga si Florita ang biktima. Samtang gintingwaan pa ni Parotsilin nga matambagan ining inaway galing kay sa nagluntad ang komosyon ini siya ang nabunan man Action Fred. Ti doon binaluhanay sang buno amo to nagkaangkon ining biktima, mga biktima kang suspect mismo sang mga pilasa. Ang 17 years old nga victim ang nagkaangkon sang pilasa wala nga bahin naman sang iya nga tiyan. Ining si Parotsilin ang nagkaangkon sang pilasa sa wala nga bahin sang iya nga kamot, samtang ang suspect nga si Florita ang nakaangko naman sang pila sa dalawang nga bahin sang iya nga mata kag nagkalain-lain pa nga bahin sang iya naman nga lawas. Ini sila karon nga tatlong ginabulong na sa Kabangkalan District Hospital Action Fred. Sa karon ginahibalo pa sang Kanduni PNP ang motibo sa likod sang krimen. Oy, sa totalan nga mga ka-aksyon sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kape kon kaagahon basta kape. Isa lang aton ginarekomendar sa inyo.
gikan sa Nokpo ang kaakson nyo. Akson Jan Diaz, una sa balita na sa Akson sa Bacolod. Akson Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease.
Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagi latnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag Kablater entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nahunong karon sa police station number 1 ining ginaligar drug pusher matapos nakuhaan sang valor 10,000 pesos nga illegal nga droga sa bypass operation sa mga kapulisan sa barangay 14 sa siyudad ng Bacolod. Ning nadakpan ang ginkalala kay Jonathan Jara, 43 anyos, presidente sa Purok Boulevard kag ginakabigman nga street level individual. Sunod kay Police Major Ramel Sorona sa anti-illegal drug operations ang station drug enforcement team sa station number 1 ni si Jara ang naaktuhan nga nagbaligya sa illegal nga droga sa police posture buyer din na recover sa iya ining 5 ka plastic sachets ang suspected shabu na lakip na diri ang buy basta item mga more or less mga 1.5 grams ang kabugaton. Reports ng patron, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO na makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang with aksyon Nani Kiraw, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong Hoy Pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapacheck up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Ko 59, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.